shrimp carbonara. Magpainit sang gamay nga mantika sa kalaha. Kung mainit na ini, prituhon naton diri ang na-chop na nga bacon. Idugang naton sa aton ginaprito nga bacon ang mga na-chop na nga ahos. Idugang man naton diri ang sibuyas nga aton man na-chop. Lugayon inisang maayo. Idugang nato ng aton nga canned mushrooms. Kung magpula na ini, amo pagbutang naton sang aton nga evap. Mabutang man kita sang 2 ka pack sang Nestlé Cream. Lugayon nato ng aton nga ginubra nga sauce. Mabutang kita sang black pepper. Aton ini nga i-mix sa sauce. Sa separate nga kalaha, patunawon naton ang butter. Stir fry naton diri ang napanita na nga daan nga pasayan. Wala. Lugayon lang naton ini hasta nga makot sang butter ang aton nga pasayan. Ibalik nato ng aton nga sauce sa kalayo. Diri na naton ilunod ang aton nga pasayan nga gin-coat naton sa butter.
Para sa dugang nga spices, mabutang kita sang dried oregano leaves sa aton nga sauce. Takluban ini kag hulaton nga mag-simmer. Butang kita sang aton nga chopped cheese. Lugayon ini sa maayo kag siguraduhon nga wala nagakumpul-kumpul ang mga cheese. Dugangan naton inisang oregano. Lugayon ini permi para hindi mabatok ang aton nga sauce. Luto na ang aton nga sauce para sa aton nga carbonara. I-mix lamang ang sauce sa pasta. Para sa pagluto sang pasta, sundon lang ang instruction niya ara sa pack. Mas manami nga i-serve ang carbonara nga may pares ang garlic bread.